Abyan may nga adlaw dira sa imo kag welcome gate sa sining aton nabatasan nga palatuntunan ang pagpaambit sang pulong sang Dios dira sa inyo mga kabuhi sa inyo mga pangunahuna. Kay suno pa sa balang kasulatan ang pagsulod sang imo nga pulong sa akon pangunahuna. Nagahatag ini sang kapawa kagkasanag sa mga desisyon, sa mga pagpili, sa mga paggawi, sa mga matarong o kung sa aton panahon karon sa mga Kristohanon. Sa aton nga iglesia kung simbahan, madamo sa mga tao, madamo sa mga miyembro. Kag bisan pa nga sila mga nakabato na kay Kristo Jesus, meaning sila nakaangkon na sang kabuhi nga wala sing katapusan, gina puy-an o kung ginaistaran sa balaan ng Espiritu. Sa gihapon, may panahon nga sila mahulog sa pagpakasala. Kita man mahulog sa pagpakasala. Kag tungod sina, ang aton nga pagsugat-anay, ang aton nga pakig harong o kung pag-atubang sa ila, may mga kaigyunan nga makita naton ang ila mga sala o kon ang ila mga sayo. Makita naton ang ila mga kaluyahon. Ano karon ang laygay ni Apostol Pablo sa mga Kristohanon nga maka-eksperyensya sa sini nga bagay? Diri sa Episo Kapitulo 4, isa lang ka bersikulo abyan ang akon nga basahon karon sa inyo. Nagasiling diri nga may bugos nga pagpaubos kag pagka mapailubon nga may pagbatas nga pinaumuray kamo sa gugma nga maukod sa pagtipig sang pagiusa sang espiritu sa higot sang pagidait. Kinahanglan nga aton i-maintain ang Dios non kag maayo nga kaangtanan o kon relationship sa iban, meaning sa aton nga iglesia. Bisan pagani sa mga tao sa gwa sa aton nga iglesia. Sa English, with all lowliness and meekness, with long suffering, forbearing one another in love. Ang aton paghiusa diya sa kay Kristo Jesus, abyan, ma-preserve kag ma-practice kung kita nagasunod, nagakupya sang pagkamapinubsano ni Ginoong Hesus. Ano ang kaulugan sinang meekness? Ang kaulugan sini abyan nga may pagpugong kita sa aton kaugalingon o gahom sa aton faculty kag sa aton function tungod kay may kasaypanan, kakulangan, kalapasan, kag kasalanan ang isa ka tao o ang mga tao. We should have a control of our faculties and functions in relation to people who are faulty, who are failing, who are foolish. Amoy na ang aton nga pagabuhaton. Aton pugngan ang aton tsansa, aton gahom, ang aton abilidad. Kay kung hindi naton pagpugnan, mahulog kita sa pagpakasala. So may right kita siguro sa pag-exercise ng aton ginbuko o kung ginhuna-huna nga pagabuhaton sa sining mga tao nga nakasayop, nakasala, kag nakalapas sa aton mga handom kag tinguhat sa aton kabuhi. So amo ina ang meekness, controlling your faculties and functions in relation to failing, faulty, foolish people. Ikadua, diri sa ginatawag naton nga long suffering. Nga may bugos nga pagpaubos
kag pagka mapailubon. Pagpailog. Subong nga mga tao, kita sa gihapon may mga binuang, may mga tinunto bisan nga kita nakabaton na sa kay Kristo Jesus, nakabaton na sa balahan ng Espiritu. Long suffering. Ari diri ang pagpailog sa mga malauton nga mga tao nga naghimo sang masakit nga mga buhat batok sa aton. Kita magapailog, magapadayon sang paghimo sang maayo nga buhat despite the fact nga ang ini nga mga tao may mga tinunto nga ginhimo sa aton. Ang pagpailog. And then, ikatatlo dere nga may pagbatas nga pinaumuray kamo sa gugma. May pagbatas tungod sang frailty and pagka-fragile sa mga tao. Forbearance, paghangop sa mga kaluyahon sa mga tao, kag sa pagbaton sang ilang nga mga kapaltahan sa aton nga kabuhi. So, siguro, may mga tinuntog gid sila nga nahimo. Ang aton pagpugong sang aton gahom, abilidad, tsansa, kinamatarong. Amoy na abyan ang meekness. Inang long suffering, aton pataason ang aton nga pasyensya sa siningang mga tao. Kag ang forbearance abyan, amoy ini nga may mga tao nga wala sing sarang mahimo. Tungod kay sila maluya, aton i-forbear. Inang ila kapaltahan, ang ila kaluyahon, ila frailty. Agod nga ma-maintain lang ang Diyos nun kag maayo nga kangtanan o relasyon dira sa ito. Ang aton pag-isa o kung pag-iusa dira sa kay Kristo Jesus, ma-preserve kag ma-practice kung aton sundon si Ginoong Hesus. Sa katapusan, sa Matthew 11:28, nagsiling diri si Kristo Jesus. 11:28. Kari sa akon, tanan kamo nga ginabudlayan, kag ginabugatan, kag papahuwayon ko kamo. Itakod ang akon guta sa inyo, kag magtuon kamo sa akon, kay ako mapainubuson, kag malulo sa tagipusoon, kag makakita kamo sing kapahuwayan sa inyo mga kalag. Kay ang akon guta mahulas, kag ang akon lulan mamanggan. Abyan sa aton nga pagkabuhi sa sining kalibutan, nabato naton ang mga pagtulunan, mga pagtudlo or exhortations ni Ginoong Hesus. Exhortations nila ni Pablo, nila ni Pedro, nila ni Juan, kag iban pa. We have lots of exhortations that we have heard and received. Si Ginoong Hesus may ara pagid nga ginhatag kag amo ina ang iya mga examples. Ang iya example ara dira sa iya nga attitude, ara dira sa iya nga batasan, sa iya attributes kag sa iya characteristics. Siling dira, for I am meek and lowly of heart. So, buot niya ipakita sa aton ang iya nga attitude, the attitude of meekness. Ginapungan niya ang iya nga gahom. Wala niya kita pisga. Wala niya kita dayon ginasabdong kay siya meek. He has the full control of his strength and his ability or authority in power. Wala niya kita dayon hukman. Tungod kay ining meekness, may elemento ini sa ginatuwag mercy sa iyang kaluoy. So si Ginoong Hesus was a meek person. Kag silinra
For I am meek and lowly of heart. Simple lang si Ginoong Hesus. Hindi siya pikalon. Hindi siya nagahatag sang impresyon. Wala siya nagapa-impress. Kaangay sang aton handom kag tinguha nga dayawon sang tao tungod kay abilidaran kita. Si Ginoong Hesus was meek and lowly of heart. Hindi man kita makakita sang kasing-kasing sang ibang nga tao. Hindi man ko kakita sang imo balatyagon sa imo tagipuson. Hindi man ikaw makakita sang akon balatyagon, tagipusoon, kag sa akon mga handom. Pero tanaw naton si Ginoong Hesus. How he lived, how he behaved, how he reacted to people's fickleness, failures, ang pagka-fragile sa mga tao. Si Ginoong Hesus was a welcoming Savior, Lord, and God. Come unto me, all ye that labor, and are heavy laden, and I will give you rest. Take my yoke upon you, and learn of me, for I am meek and lowly of heart. For my yoke is easy, and my burden is light. So, dito kita sa kay Ginoong Hesus. Kung nalimtan naton ang exhortations, dumdumo naton ang iya examples sa aton kabuhi. Kay ining tudlo ni Ginoong Hesus is not merely for information, but also for transformation. Diyos nga balaan, madamong gid nga salamat sa imo nga pulong. Tudloy kami o Diyos nga magdumdum maguna-una sang imo kabuhi nga ginpahayag dira sa kay Kristo Jesus ang imo bugtong anak. Kami nga nagahandom kag nagatinguha nga magkabuhi nga Diyos non, balaan, matarong, padumduma pirmi kami pinagi sa imo pulong kag pinagi man sa imo balang espiritu nga amo ang magadihon sa amon mga pangunauna sa amon mga balatyagon bisan pa sa sining adlaw. Kabay ang amon mga una-una, mga pululungon kag mga binuhatan makahimaya sa imo, makapalig-on sa mga utod sa Ginoo, makapangdaog sa makalag nga wala pa dira sa kamot kag sa pamilya ni Ginoong Kristo. Ubay kami o Dios. Ilikaw kami sa pagkahulog sa pagpakasala. Himua kami nga mangin alagyan sang pagpakamaayo sa ibang mga tao sa sining adlaw. Sa ngalan ni nga mahal. Nairel, salamat gid sa imo nga pag-replay kasi ning aton signal karon diri kita sa aton nga pagtamyaw sa aton mga kabyanan. Ma'am Rosemary Kadilig suno sa iya, good morning Pastor TY, thank you, God bless. You're welcome. Good morning Pastor Papra Sakar, God bless you always from Budin Oyos. Kumusta? Din. Nerbiging Aliko Garganyan, good morning Pastor. Dara pa sa Dumaguete gikan. Halin dito sa Metro Manila, good morning Pastor from Nilim Johnson. Halin dira sa Salong Cabancalan City, good morning Pastor from Sosi Novera. Nagakalipay ako abyan sa inyo nga pagtanaw karon sa sining aton segment. Nagakalipay ako sa inyo hindi lamang nagatanaw kundi nga share sini sa inyong Facebook wall dira sa kay Janet Pancho, sa kay Noemi Fernandez. Ang Diyos magapakamayo sa inyong adlaw, sa inyong kabuhi, mag-aayo sa inyong mga sakit, maghatag sang kusog sa inyong mga kaluyahon, maghatag sa inyong sang oportunidad sa pagpalig-on o sa paglipay man sa ibang mga tao.
halin pa diri sa Bay City Fellowship Baptist Church, ko si Pastor Ipapra Saka, nagasiling, ang Diyos magpakamaayo sa aton nga tanan. Madamo gid nga salamat. No greater love is known.